This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka 25 anyos nga amay nga nagpasimpalad sa pagpanakod sang signage ang nakuryente sa live wire samtang yara sa ibabaw sang atop sang building. Peligroso ang sitwasyon pero gintinguhaan siya nga maluwas sang katapos ang Special Rescue Force ng BFP kag sa mga nagbinuligay nga mga volunteers ang mga eksena sa pagsalbar sang kabuhi sang biktima sa sininga episode sang Baganihan. Nawaga na sang animo ang 25 anyos na si Jomel de la Cruz samtang ginakarga sa stretcher papanaog sa boom truck. Ang iya na to nga kamot kag mga paa nag-agom sang second degree burn sang makuryente siya sa live wire. Istorya ni Jomel na impound na ginabiyahe nga tricycle gani nag-sideline siya upod sa iya nga bayaw para mag-install sang signage sa isa ka kumbuyahan sa barangay 31 sa Bacolod. Nag-resadla na obra kay bayaw para manugawad gusto ko moto na dakpan. Bayaw mo taniyo? 300. Nagapapanaog siya sang kalat halin sa ginasakaan nga atok sang matandugan niyang live wire nga malapit sa nagaginumon nga linya sang kuryente sa poste. Matakod na tani signage lang nga laba-laba na ba? City by Bugat 65 ka rin. mo. Bugat mo. Pag liso ako sa lawas ko, ako dito ko naging kurog na. Kao na akong tanang alaw, ano yung kamot ka tielo. Nagpilit. Oo, pag tumba ko, ayun ako malay. Ito nang nguro ko dahil yung tsura ko, naprak na sa sino, sa babaw ibo. Inoras ka nag-antos kag nagpalangluya si Jomel sa ibabaw sang atok. Napensaran niyang yadua ka mga magagmay nga kabataan nga mga babayi. Nagkukawan ko na minsan ko pa may pamilya pa ko na putipan, dua pa binubat ako. Tubtob nga nag-abot ang mga rescuer gikan sa Special Rescue Force sa Bureau of Fire Protection 6. Gilayon nga napangitaan nila sang paagi nga makuha ang biktima malapit sa mga live wire. O galing sa kataas ang atop sang building nangin mabudlay para sa mga rescuer ang mapapanaog ang pilason nga biktima. Sunod kay Fire Officer 3 Patrick Abram Lenaming, team leader sa SRF Bravo Team. Delikadong sitwasyon bangod malapit lang sila sa mga live wire kag mabudlay ipanaog ang biktima sa hagdanan. Yung size up mo, anay namon ang scene kung safe bala nga sa kaon namon mag-rescue para i-priority namon ang safety sang rescuer. Maayo lang kay nag-inabot man ang mga rescuer halin sa Amity Fire Brigade kag Chamber Volunteer Fire Brigade. Yaraman ang mga Mountain Tigers, Villamonte Lifesaver kag AMR Raptor. Nagbinulagay sila. Gin-set up ang boom truck kag gin-alalayan ang mga katapos ng Special Rescue Force para mapanaog si Jomel halin sa atop. Mayo kay aton nga mga force multiplier sir sa rescue pareho sa sang chamber. May boom truck sila. Igin victim packaging na lang namon si victim sa stretcher with the help of the boom sir amo to nga napapanaog sa namon. Madason ni giningagaw nila ang biktima sa ospital. Tungod sa madasig nila nga pag-aksyon, nasalbar si Jomel kag nadala gilayon sa ospital. Makaligad ang duha ka adlaw, nakabalik sa ila balay si Jomel. Bisan nagalain ng pamatsyag sa naangkon nga mga pilas, kag wala man sa nabilin nga kwarta para igawad siya ginbiyahe nga tricycle, kag ibakal bulong, nagapasalamat siya gihapon kay nakaupod niya liwat ang iya pamilya. Ano ko sa Diyos nga mayroong patamaan. Salamat nga sa mga gabulig sa ako na. Luwas ko nila sa moto time na natabo sa ako. Sir, kay sa part mo, hati ka kay nakabulig ka pag na-save mo ang kabulig sa ating mga detectives. Part sa amon trabaho sir anytime, anywhere. Always and always ready gid ang BFP SRF nga mag-serve sa public.
Suno kay Dondon Parandas, anay safety officer sang DRRMO. Importante ang pagpasiguro nga mangin safe ang trabaho kag bisan ang pag-rescue sa mga posible risgo kag peligro. Ang mga upod sa pila pa ka mga ahensya sa gobyerno, regular man ang pagpatuman sa mga public safety seminar sa mga nagkalain-lain nga institusyon. Ang importance ang every company or mga contractor dapat may safety officer gid sila nga hired gid nga to oversee the safety sang mga ilang mga personnel na mismo. At the same time, ang pinaka-importante pag dapat may personal protective equipment gid sila nga ginasok-sok ang aton nga mga empleyado or aton mga personnel kay nakita naton dito ang victim dito sa nga incident. Naka-short lang, wala gan gloves, wala helmet. Dapat gid ang protection sa aton mga workers importante gid kisa kon ang matabo once matabo gan discuss nga amo sina hindi ta na mabalik eh. Di Dapat gid may mga affected ang company ang at the same time ang ilang mismo gid family gid mismo. Isang SRF sang BFP sa mga nagapanguna sa mga kasubo nga hilikoton ilabi na sa bahin sang mandatory fire kag rescue seminar sa mga kumbuyahan kag subong man sa mga universidad kag iban pa nga bulutuan. Kabahin man ini sang dedikasyon sang SRF sang BFP para mapalabot ang matud nga serbisyo, pagbulig kag pagsalbar sang kabuhi ilabi na sa mga nagakinahanglan sa tiod sang emerhensya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.